Mga kapuso, isa katuig nga bata patay magulang sinipilason sa nagluntad nga sunog sa barangay Mandalagan, Bacolod City. Si Adrian Prietos nakatuto. Sa Hulyo na kuntani magasuulog sang iyay kaduhang kadlawan si Baby Tingting, apang hindi na inimatigayon matapos matrap sa ila na sunog nga balay sa Purok Active Barangay Mandalagan, Bacolod City sang Sabado, Mayo 24 sang gabi. Todong hilibion sang Iloy nga si Stella, bangod maluwas kay Tingting, pilason man ang bata sini nga si Angela, anong katuig. Wala ini sa ila balay sa natabong insidente. Sagin niya si Rian. Ang ganyan sa bata. Antayan nila ilamangod kay siyempre kung hindi mag-ubra sir na naman niya sir ang amon nga no tiyang utod ko ga-ubra man gapangayo lang pagkaon sila sir ang yan ako sir pero maubragi ko sir kay mga bata damo. Suno sa Iloy, stay ini nga kabulig kag isa ka beses lang ini nagapaulig kada semana. Gintugyan sinisi ang mga bata nga 17 anyos ug 14 anyos ang duha ka magagmay nga kabataan. Apang bangod fiesta sa ila lugar, napabayaan sa mga magulang kag nabilin nga wala sang bantay ang ila mga manghod. And ang iyang posisyon nakahapa. According sa mga utod ng antisya kanilin, tulog na siya sa dugyan. So we are presuming na basi na kumakaw siya dito sa Medellin siguro. Sa investigasyon sa BFP, posible na tumba ang kandila nga ila gingamit. Wala sang kuryente ang ila balay. Wala ka ginabasol. Eh, siyempre ang sakit sir subong sir gadlaga no. Hindi na ko magbasol-basol. Napalo ang kalayo sa pagbinuligay sa mga residente. Doon na nakagawa mo kami tapos nagrato na kami tanan, nabasyanan na kami tubig. Pista dire. Tapos wala mga tanan ng iba na balay, wala mga tao kaya tututanan sa pistahan sa baylihan. Panawagan sa BFP sa mga residente nga hindi pagpabayaan ang makabataan nga may yara sang open flame kangay isang kandila sa palibot. Agud hindi na madugangan pa ang insidente sang sunog. Obagrayon Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.